Mga armas lutang kag explosives ginsurrender sa kapulisan. Police Corporal sila Joy Amar nagabalita. Isa ka homemade nga 12-gauge shotgun kag isa ka kalibre 45 nga armas luthang kaupod sang isa ka granada ang ginsurrender sa estasyon sang pulis sang Lunes, Marso 29, 2021. Ginsurrender sa Saraga PNP ang isa ka homemade nga 12-gauge shotgun nga ginpanag-iyahan sang isa ka barangay kapitan sa nasambit nga banwa. Isa naman ka kalibre 45 ang ginsurrender sang isa ka lalaki sa banwa sang Igbaras. Expired na ang papeles ang nasambit nga armas luthang. Pag sa banwa sang Alimudyan, ginsurrender man sang isa ka lalaki ang hand grenade paagi kay Mayor Jeffrey Alonsabe. Ginapasalamatan ni Police Colonel Gilbert Guerrero, Director sang IPPO, ang mga nagsurrender sang armas luthang kag explosives bilang sabat sa uplantikal ukon tukhang kontra armas luthang sang IPPO. Police Corporal Shelo Joyamar, nagarunda sa probinsya.